Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyam ka pamilya sa La Carlota gin-lockdown. DSWD nagapanawagan sa LGU sa Western Visayas nga magsumeter sa listahan sa mga left-out beneficiaries ng SAP. Sa balita nasyonal, face-to-face nga klase sa mga eskulahan hindi pagdayunon sa DepEd. Department of Justice nakabaton sa madamong reklamo angot sa mga dummy Facebook accounts. Sa balita international, presidente sang Tanzania gindeklarar nga COVID-19 free na ang ilang nga pungsod. Samtang sa balita sa sports, pila ka mga PBA coaches posible hindi malakip sa practice sang mga team. Balita Entertainment, Angel Locsin nagpalayag naman sa iya pagpumatok sa anti-terrorism bill. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga tips agad mapabilin nga fresh subong nga summer. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Isa ka low pressure area Aksyon Radio. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapagayo sa pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sa power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio. sa aton balita sa lakat sang panahon. Isa ka low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang inabantayan sa karon sang Pag-asa. Suno kay Pag-asa Weather Specialist Alzar Aurelio, katapusan nga nakita ng LPA sa kalayuon nga 640 kilometros na sidlangan sa Giwan Eastern Samar. Suno sa Pag-asa, malayo pa ini sa anuman nga bahin sa pungsod ang ini nga LPA. Bangod dire wala pa nagatugas ang malain nga panahon ang LPA sa pungsod. Apang posible magbaskog ang LPA kag mangin isa ka bagyo. Mayara naman sang apat ka truck nga ginabantayan ng Pag-asa nga posible usuyon sang malain nga panahon. In kaso nga mangin bagyo, pagapangalanan ini nga Butsoy. Sa pagmanabana sa Pag-asa, mahimo maglambot sa 3 ka bagyo ang magasulod sa pungsod sa bulan sang Hunyo. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
Tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Las 7:10. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This portion is brought to you by Nido 3 Plus. Protect your number 1 with new Nido 3 Plus. Toddler milk for 3 years and up. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, gin-lockdown sa Ilapuloyan ang 9 ka pamilya halin sa 7 ka barangay sa siyudad San La Carlota, yagin report nga naglapas sa quarantine protocols. Suno kay La Carlota Mayor Rex Salandoon, ang 9 ka individual nga naglapas sa protocols, ginalakipan sang tagduwa sa barangay San Miguel kag barangay Batuan, samtang tag-isa naman sa barangay 3, barangay Balabag, barangay Kubay, Hagimet kag Ayungon. Dugan pa ni Halandoon nga i-lockdown ang bilog nga pamilya lakip ang siyam kag ginakabig nga locally stranded individual sa sulod sa 7 ka adlaw bagod sa wala pagsunod sa husto nga proseso sa pagpauli sa ilatag sa kapuluyan. Ginpanugyan ni Halandoon sa publiko nga hindi magkahadlok tungod ang pag-lockdown kabahin lamang sa penalidad sang syudad agud nga may disiplina kag para hindi na masulit pa ang natabo. Ang 9 ka pamilya ipaidalom sa rapid test pagkaligad sa 7 ka adlaw agud masiguro nga hilway sila sa COVID-19. So hindi sila nadakpan na mo sa barangay, hindi inabot. So amo na nga tabo, naging lockdown ko ang pamilya. Bilog na pamilya, kaya nakasalamuha na sila, ato na to sa daan subong. Ato na sa sulod man na sila, nakadlaw, 1, 2, nakadlaw. So din-lockdown ko bilog ka pamilya, bilog household na hindi kagwa for 7 days. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Rex Salandoon sa siyudad San La Carlota. Ginpanawagan ni Department of Social Welfare and Development kung DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre sa mga local government units kung LGUs sa bugos nga Western Visayas nga magsumiter na sang listahan sa mga left-out beneficiaries ng Social Amelioration Program o kung SAP. Sa virtual pressers ang DSWD kahapon nga adlaw ginpahayag ni Macapobre nga deadline na sa pagsumiter sa mga listahan sa subong adlaw. Ang mga left out amo ang mga kwalipikado nga beneficiaryo sang SAP apang wala malakip sa master list. Dugang pa ni Macapobre ini nga listahan ang unang isumiter sa ila talatapan antes ipadala sa DSWD Central Office kag Department of Finance para sa duplicity check. Sunod sa Regional Director, dutay na lamang nga mga tinion ang nabilin kag mag-expire na ang Bayanihan to Heal as One Act sa Hunyo 24, 2020 nga amuang basihan sa pagpanagtag sa emergency cash aid. Ini nga kasuguan ang ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa Marso 24. Ginpahayag naman o kunyaring bahin sa pagpahayag ni DSWD Regional Director Evelyn Macapobre. Para po malaman natin kung ilan na ba ang left out ng ating rehiyon, we have already set a deadline. Nung nag-meeting kami last Thursday sa mga LGUs, we agreed that tomorrow will be the deadline. Samtang ginpahayag naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga lain-lain nga approach ang ipatuman sang syudad para sa mga returning Bacolod noon sa alin sa isla sang Panay kag ang mga naghalin sa Manila kag Cebu.
Sulo kay pamilyaran, base sa ginkasugtan sa pagsapol kaupod ay iban pa nga opisyal sa syudad, Philippine Coast Guard kay iban pa nga concerned agencies, ipaidalon sa 14-day mandatory quarantine, kagkuhaan sang swab test ang mga naghalin sa Manila kag Cebu, samta naghalin naman sa Iloilo ang kuhaan lamang sa swab test. Dugang pa ni pamilyaran nga ang mga halin sa Iloilo lamang ipaidalom sa home quarantine, kang ilabalay butangan sang under home quarantine, agud masiguro nga wala sa may malapas nga protocols kag aware ang publiko. Magapatigayon ang komitiba ni City Councilor Archie Baribas ang public hearing para talakayan ang pagsaka sang balayran sang kuryente sa mga konsumidor sang Central Negros Electric Cooperative o kon Seneco sa tion sang quarantine period taknas 11 sang aga subong adlaw, Hunyo 9. Suno kay Baribar, Chair sang Committee on Emergency and Public Utilities, bisan nga nagpasar na ang Kongreso sa resolusyon nga nagapamalabag sa pagsaka sang balayran sang kuryente, dapat man nga mapamatian ang bahin sang Seneco. Si Councilor Wilson Gamboa Jr. ang damlaglang nag-author sa aprobadong resolusyon nga nagapangabay sa tagdumalahan sang Seneco nga ipathag sa konsumidor ang detalye sa balayran sang electricity bill, samtang si Councilor Simple Distrito ang nag-author sang resolusyon nga nagapangmalabag sa pagsaka sang balayran. Ginapaabot ni Baribar nga magtambong sa public hearing ang Seneco, mga barangay officials, media kag iban pa. Una na ginpabutyag sang Power Watch kag iban pa nga labor groups nga ila ginakondenar ang pagsaka sang balayran sa kuryente sang quarantine period. Personal nga ginusisa ni Governor Bong Lacson ang thermal scanners kag swab testing booth sa Bacolod Silay Airport bilang preparasyon sa sweeper flights ang Philippine Airlines karon nga adlaw, Hunyo 9. Hunyo 9. Kaupod sa gobernador sa pag-inspeksyon sa Bacolod Silay Airport Manager Percy Malonicio, Board Member Andrew Montelibano, Silay City Mayor Mark Golas, kag Provincial Administrator Rayfrando Diaz. Sa unang biyahe, 199 ka mga locally stranded individuals ang nagalin sa Manila alas 11 kahapon sang aga, samtang launa naman sang hapon na maghalin ang Bacolod padulong sa Manila nga flight. Magalawig ang sweeper flight sang PAL tubtob sa Hunyo 11. Una, dili ginpahig sa gobernador nga tugutan sa gilayon nga makapauli sa ilang lugar ang mga returning LSIs, magluwas lamang sa mga may mataas ang body temperature. Ginatugutan ang pagpatigayon sa ehersisyo kag Zumba activity sa siyudad sa Bacolod pero dapat matuman ang minimum health standard. Inisunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, Chair sa Bacolod IATF, kasunod sa malitrato nga na-post sa social media sa pagdamo sa mga tao nga nag-ehersisyo sa Old Airport sa area sang Barangay Tangob kag Barangay Singkang Airport. Suno kay Familiaran, iyanagin palambot sang 2 ka beses ang ini nga concern sa BCPO kag makabig lamang nga paglapas ang nag-ehersisyo kung wala nagasuksok sang face mask kag wala nagatuman sang social distancing. Dugang pa ni Familiaran, may mga litrato kag video man ini nga nabaton nga sa una nga mga inadlaw sang modified GCQ, may mga nag-ehersisyo nga naglapas sa mga ginapatuman nga health protocol sang syudad. Sunod sa BC Alcalde, dapat magpasiguro o kung mapasiguro sang kapulisan nga matuman ang ordinansa sang syudad agod sa pagtuman sang minimum health standard kag nagsuwestyon nga i-monitor ang amo nga lugar. Dati kung may social distancing, grabe non mask violation. Pwede ka madakop kasi may ordinance na kitas na po. Then kung may social distancing, may nag-usap na mask, why man siyang violation. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Wala gindayon sang demolition team sa idalom sang Bacolod City Legal Office nga gubuon ang 5 ka mga bahay kubo o kung mga pagpayag nga nahamtang sa sulod sang Old Airport matapos nagpamalabag si Barangay Tangub Punong Barangay Noli Villarosa. Sunod kay Villarosa, nagnegosyar sa iya si Dante Mendecillo, ang head sang demolition team sa plano nga pagguba sa mga pagpayag nga nagaserbe kung tani nga pasilungan, kalan-an, kagapihan sa mga naga-zumba kag naga-jogging sa mga lugar. Ginaligar man ni Villarosa nga bilang punong barangay, siya ang gintugyanan sang pamunuan sang kaap nga bantayan ang territorial boundary sang Barangay Tangub kag Singkang Airport agon hindi masudlan sang mga illegalista. Ginklaro man ni Villarosa nga ang mga pagpayag ginapanagyan sang ila barangay nga ginadumala naman sang Tangub Women's Cooperative.
Sa dugang nga balita lokal, ginpaathag sang Diocese sang Bacolod nga nakadepende sa kada parokya kung magahiwat ini sang commuted mass sa adlaw sa Biyerkules tubtob Sabado. Suno kay Reverend Father Henry Donasco, Director sang Commission on Liturgy sang Diocese sang Bacolod, sa creed nga ilagin papanaog ni Bacolod Bishop Patricio Buzon, hindi obligado ang tag sa kaparokya nga maghiwat sang commuted mass. Samtang kon plano sang parokya nga magpatigan sang commuted mass, nagakadapat nga itala na ini sa adlaw sang Miyerkules tubtob Sabado sang hapon. Makabulig ang commuted mass agod mabuhinan ang kadamuon sang sumilimba nga magapadulong sa kada simbahan sa adlaw sang Domingo. Nagpangayo naman si Donasco sang paghangop sa mga tumuluo sa mga pagbago sa proseso, schedule kag akomodasyon sang simbahan sa pagpatigan sang misa bangod sa nagapadayon nga pandemic. Tun-an naman liwat sang Diocese ng Bacolod kung paano mas mangin epektibo kag mahapos sa mga sumilimba ang pagsunod sang bagong schedule sang misa sa San Sebastian Cathedral. Sunod kay Reverend Father Henry Donasco, Director sang Commission on Liturgy sang Diocese ng Bacolod, mahimo madamo pagidman sang wala makahibalo sa bagong schedule sang misa. Sa una nga Domingo sa liwat nga pagbalik sang panimbahon, naobserbahan nga kalabanan nga sumilimba nagaabot sa simbahan samtang nagapadayon ng misa. Doon pa ni Donasco, wala na ginapanugutan nga makasulod sa simbahan ang mga sumilimba sa tiyon nga magsugod ng misa agud nga masunod ang protocol nga ginapatuban. Lakip man sa ginakonsiderar sa simbahan sunod kay Donasco, amo ang pagplastar sa husto nga pulungkuan sa mga magasimba agud masunod ang physical distancing. Ang mayor nga portahan sa cathedral lamang ang nagaserbi nga entrance, samtang ang magagmay nga gate sa kilid sa simbahan amo naman ang exit. Magasumiter ang Market Committee sang Siyudad sang Bacolod sang rekomendasyon sa City Development Council para sa repair sa mga merkado para sa masunod nga masunod ang minimum health standards sa abong lugar nga ginakadtuan sang madamo nga tawo. Suno kay City Administrator M. Ang damlag lang nagsapol ang Market Committee kag gintalakay ang mga repair nga dapat ipatuman sa 3 kadalagko nga merkado sa siyudad, lakip man ang Bacolod Vendors Plaza kag Sumag Public Market. Lakip sa improvement nga ginaplano sang syudad sa mga merkado amo ang pagpataas ang flooring, pagkayo sa mga tiles, ang atop ukon ang amat-amat nga repair sa mga pasilidad. Dugang paniang hindi sa karon makahimo ang syudad sang mayor nga rehabilitasyon sa mga merkado pero target sang syudad ang repair para masunod ang minimum health standard. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:21. Kag para naman sa complete management sang imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kay man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede man i-deliver sa inyo pulayan pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga mahilig magkape bala, ang ginarekomendar naton sa inyo black coffee. Kay black coffee gali kadamo-damo gid sang benepisyo sa aton ika ang lawas. Kag kun black coffee ang ginarekomend naton sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kaya mula ni siya nagaisahanon nga black coffee nga may mangosteen. Nagabulig ni sa panubo sa aton nga risgo bala nga matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo pa sang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Nami pa ni siya sa aton atay, friendly ni siya sa aton nga atay kag nagabulig man sa aton nga weight loss. Nagabulig pa tinlo sa aton colon o kung tinai makalikaw kita sa colon cancer. So sa aton nga kape, black coffee kita. Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar na kita with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Face-to-face nga klase sa mga eskulahan, hindi na pagdayunon anay sang DepEd. Samtang DOJ nakabaton madamo nga reklamo angot sa mga dummy Facebook accounts. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit. Aton nga paglikaw sa balatian mga kaaksyon ang Life Extension Vitamin D3 amo ning aton nga ginarekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin-classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya. Amo na nga bisan ng aton mga medical doctors ginarekomendar nila ang Life Extension Vitamin D3. Siguraduhan na naton mga kaaksyon nga kung magbakal kita ng isang Life Extension Vitamin D3, ang iyas ni nga soft gel tag na pulo ka pesos mo lang ni siya. Ang kada soft gel sini may tatak nga LE para sigurado kita nga original kag authentic ang aton mabakal nga Life Extension Vitamin D3. Bisita man mga kaaksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic arala sa GA Esteban Building sa may Dalan Lacson, kilid lang sa Asia, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Department of Education Secretary Leonor Biones nga gina-postpone ang pagpatigayon sang face-to-face classes tubtog nga wala pa sang vaccine nga nakadiskubre batok sa COVID-19. Sa official statement sang Tiglikom, ginpahayag ni Briones nga magasunod ang DepEd sa direktiba sang presidente nga wala sang face-to-face nga klase tubtog hindi pa available ang bakuna. Ginako ni Briones nga dako nga hangkat sa ila ang magpatuman sang panibagong nga setup apang ipasiguro nga committed ang DepEd sa obligasyon sini nga maghatag sang edukasyon sa piyak sang mabudlay nga sitwasyon. Duha pa ni Briones nga ginahanda na sang DepEd ang ilang operasyon base man sa Basic Education Learning Continuity Plan halin sa Central Office papanaog sa school level.
Mag-update na ng DepEd sa mga pulisa, pag-realign sa mga finances, kaya magapag-igangot sa pila sini ka mga partner sa handom nga paghatag sang may kalidad ng edukasyon kag proteksyon sa ikayong lawas sang tanan. Sa karon padayon ang ginahimo nga remote enrollment nationwide, agud ma-assess ang impormasyon sang kada estudyante nga amo ang kinahanglanon sa pagpreparar kung ano nga mode of learning ang ipatuman sa kada lokalidad. Nakabaton sa masobra isa kagatos nga reklamo angot sa dami Facebook accounts ang Cybercrime Office ng Department of Justice o DOJ pila ka oras matapos ini nagpatigayon sang investigasyon. Suno kay Undersecretary Mark Perete ang iya opisina nakabaton sang 112 ka report nga nagaunod sang duha o kun madamo pa nga dami accounts sa lingab isang Domingo. Dugang pa ni Perete nga usisaon sang DOJ ang tanan nga anggulo kag computer-related identity theft sa idalom sang cybercrime law sa posible bayulasyon. Palayag pa ni Perete nga nagapakig-angot na ang DOJ sa Facebook Asia Pacific para mapadali ang investigasyon. Ginmando naman ni Philippine National Police Chief General Archie Francisco Gamboa sa Anti-Cybercrime Group nga imbestigahan ang pagwa sang peke nga mga Facebook accounts. Giningan yun ni Gamboa ang publiko akong mayara sang nakitaan nga anonymous o kung hindi legal sa social media, ipalambot sa PNP agud nga maimbestigahan. Sunod kay Gamboa, ginausisa man sa ilahanay ang mga aligasyon batok sa mga nagagawa nga dummy accounts nga nagapost sa ilang opinion batok sa kontrobersyal nga anti-terrorism bill. Sa sulod lamang sang weekend, dako nga kadamuokon madamo ang sang fake accounts ang nagwa nga resulta sa pagkaalarma kag concern sa mga Facebook users. Sa dugang nga balita national, nagpangayo sang dugang nga paghangop ang Malacañang nga hindi pa pagpahanugutan sang gobyerno nga buksan liwat ang tanan nga klase sang public transportation tungod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, maguba lamang ang tuyo sang pila ka bulan nga quarantine nga ginpatuman sang gobyerno. Dugang pa ni Roque, nahangpan sang gobyerno ang problema sa mga commuter nga nabudlayan nga makasulod sa tagsa-tagsa nila katrabaho bangod sa kakulang sang salakyan. Rason nga nangabay ang Malacañang sa mga employer sa pribado nga sektor nga maghatag sang shuttle service para sa ilang mga empleyado. Ginkumpirma naman ni Secretary General Jose Luis Montales nga may duha ka empleyado sa Kamara ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Montales, isa ka bag-o nga COVID-19 patient ang nagatrabaho sa House Printing Office kang isa sa Engineering Department. Duha pa ni Montales nga mag-asawa ang duha nga nagpositibo kag uli nga nag-report sa trabaho sadtong Mayo 28. Nagsaka na sa 2,736 ang nagpositibo sa COVID-19 sa bahin sang mga healthcare workers. Sa daily COVID-19 report, ginpahayag sa Department of Health nga sa nasambit nga kadamuon mayara sang 1,589 ang naka-recover, samtang nagapabilin sa 32 ang nagkalamatay. Ang 1,115 ka medical workers ang nagapaidalom naman sa pagbulong. Sa mga kadamuon, 990 ang mild cases, 124 ang asymptomatic, kag isa ang severe condition. Naglambot naman sa 245,747 ka overseas Filipino workers ang nabuligan sa idalom sang hatid probinsya para sa mga OFWs nga programa. Sunod sa Department of Transportation, na-record ang nasambit nga kadamuon sa mga nagapauli nga OFW tubtob sa Hunyo 7. Sa sining kadamuon, 7,483 ang napapuli na paagi sa land transport, kag 12,641 ang air transport umpisa Mayo 25 tubtob Hunyo 7. Sa tunga-tunga sa nasambit nga mga petsa, wala naman sa nangin biyahe sa Hunyo 1 kag 3. Ginbulgar sa Philippine Drug Enforcement Group o PDEG nga konektado ang mga imbolbado sa operasyon sang illegal drugs sa Marilao, Bulacan kag Coastal Mall, siyudad sang Parañaque sa diin nagkumpiskar ang malapit 1 ka tonelada sang ginasuspetsohan shabu. Suno kay PDEG Head Police Brigadier General Romeo Karamat Jr., mag-amay sa UN Kai nga naaresto sa Marilao kag si Jean Long Kai nga napatay sa Coastal Mall kaupod ang kahimbon sini nga si Danny Apiga. Ang 36 ka kilo nga nakuha sa Coastal Mall ang kabahin sang malapit 828 kilos nga nakumpiskar sa Bulacan. Suno kay PNP Chief General Archie Gamboa, mabakod ang ebidensya bato kay UN Kai nga involvado ini sa illegal drugs. Umpisa bulan sa Enero 2020, malapit 6 bilyon pesos ang balor sang shabu nga nakumpiskar sang PNP kag ang pinakadako amo ang sa Marilao, Bulacan.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Kag para naman sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inamod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman bala nga mga bukol-bukol nga tubo sa aton nga lawas, sisman kung tumor, hindi ina pagpadugaya, hindi pagpabayi para nga hindi ina magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus, Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule epektibo gid nga maka-prevent sa mga bukol-bukol sa aton lawas, bukol sa baga, bukol sa ovary, kag iban pa nga mga balatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule garantisado epektibo. Mabakal na ton tag 12 pesos lang ang kada kapsula sini. Kag bisita mo na mag-aksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center. Dira lang sa may Dalan Hernais at tubalan ni sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sina, yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalan si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, balita espesyal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art by Hupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art by Hupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39.
Kag sa ato naman nga balita international, gindeklara na ni Tanzanian President John Magufuli nga COVID-19 free na ang ilang nga pungsod. Sunod sa presidente, nangin madinalago ng ilang pagpakig-away batok sa COVID-19 bagod sila ginhimo nga prayer and fasting nga ginhalad sang Tanzanian sa Ginoo. Gindayaw naman sang pumuluyo ang mga deklarasyon sa ilang presidente kag ginpahayag nga makabulig na pabalik sa ilang ekonomiya sa diin magadala sa madamo nga trabaho kag business opportunity para sa mga Tanzanian. Nabalaka naman ang World Health Organization bangod late nga nagapagwa sang data ang Tanzania nahanungod sa COVID-19 infections. Naibaluan sa pinaka-latest nga datos sang Africa Centers for Disease Control and Prevention ang Tanzania ang may 509 kakumpirmado nga kaso sa diin, 21 diri ang nagkalamatay. Samtang nagpaandam naman ang embahada sang Estados Unidos sa Tanzania sa risgo sang posible pagdata sang virus sa Dar es Salaam nga mga dalagko nga syudad kag iban nga rehiyon bangod pila ka semana na ini nga wala nakapagwa sang COVID-19 data. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, sumugod karon nga adlaw Hunyo 9, may mayara ng dugang sa presyo sa produkto sa petrolyo o kung dugang sa presyo sa produkto sa petrolyo sa mga kompanya sang langis. Sa abiso sang kompanya, sumugod nagpatuman sila sang 1.75 sa kada litro sang gasolina, pisos naman nga dugang sa kada litro sang kerosene, kag 1.10 nga dugang sa kada litro sang diesel. Lasay sang aga, epektibo ang dugang presyo sang Shell, Sea Oil, Flying V, Petrogas, PTT, Total, kag Phoenix Petroleum Philippines. Alas 12:01 naman, kaina sang kagahon, nag-epekto ang oil price hike sang Chevron. Samtang ang clean fuel, ang karon pa sa hapon, las 4:01 ang dugang nila sini nga presyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 99 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 99 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy pagwa na sa iya pahayag man si Angel Locsin Action Boy. Angot sini balang damo bala nagapamatok sang anti-terrorism bill ni bala. Kay naman siya, ginbash naman siya kay anay kung wala ka may hambal, i-bash ka. Kaya wala ka may reaksyon. So mga may hambal naman siya. Apin. Oo, may amo naman ang bala Action Hindi, Boy. apin Nga kay mga... Angel. Apin ka kay Angel. Ako? Neutral ako. Neutral ikaw ya? Ano ka slakyad nga may neutral? Muna. Ano man di? So, amo na bala Action Boy. Nag-post siya sa sa iya Facebook. Do ka arib lang mga rally ni sa una nga mga babae. Tapos gin-caption niya nga not a terrorist. Dito ka, mama na bala Action Boy. Kapag ka si Angel Action Boy, ano ni siya mong doka women empowerment ni siya Action Boy mong, di ba? Gina siya sa mga kababainhan niya. Ano man bala doka. Ambot silingon nga kung mag-rally ka, hindi ka turista. Oo. Kasi mo nga ako mag-rally ka, subong turista ka na ako. Hindi man, wala man nagkambal mo na Action Boy. Pero, kaya hindi mo na ma-consider, layo ginaya, no? Nga mag-rally ka naman, terorista ka na dahil hindi ang Action Boy. So, damo actually nga mga... Kasi amo nang sa anti-terrorism bill. Amo na? Kasi amo na. No comment. Kasi wala may Facebook account na karon niya dami yun. Charot. So, mga Action Boy, ba siguro sa, wala man siya actually maginhambal, gid nga no to amo, pero hambal niya, not a terrorist. So, ka consider na as. Na-consider na diba? as. Oo. Nga wala siya nag-upod. Balik kung sa konta daw, inchindihon mo na lang. Yes. Inchindido, kabla Action Boy. Kapagkatao. Balita sa sports. Posible nga hindi malakip sa mga practice ang ilang team sa PBA ang ilang mga coaches. Inikon pasugta na sila sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases para sa posibleng pagbalik sa hampang. Ginpahayag ni PBA Commissioner Willie Marshall nga may pila ka mga coaches ang PBA nga mga senior citizens na. Gani kay nakabig man sila nga makatalagam nga matapikan sa coronavirus. Madumduman sa itong Marso 11, ginkanselar sa PBA ang mahampang bangod sa coronavirus pandemic kag ginalauman nga liwag at makabalik ini sa hampang sa bulan naman sang Hunyo. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton yung mga pinalangga ang mga tagpalamati. June 9 na. June 9. Happy birthday karon ha sa kay Sakay. Jeniel Kasilagan. Nga karon pa haw?
Karon nga adlaw. Karon nga adlaw. Ikaw Junior karon pa. Kasilagan. Happy birthday karon nga adlaw. Amo na siya nagapag-greet na sa aton Facebook? Oo. Okay. Alin sige. kay Pepperoni Kasilagan. Do pa pizza pie lang. Do pizza pie lang, no? Pepperoni. Oo. So, happy birthday, Ano yato ko, no? Manghod yan. Manghod, okay. Happy birthday. Kag sa tanan niya may birthday, Action Boy. June 9. Nari pa di iba na. Galing kay tanong muna karon. Sige, later naman. So, diri kita na sa ato niya balita, special Action Boy. Mga tips bala, agon mapabili nato niya fresh kita subong nga summer. Kaya di ba, pati kainit. Mga tips ni gili kung paano mangin paryosimo. Yes, fresh na fresh. Fresh from the farm. Do pig, fresh yung isda. Grabe mo. Langsa. Yeah. May yes daw tanim to. Wow, Ang preska lang isda, bisang preska lang sana siya. Ay, tud ka? So, mo ka na. Tiyang isda. Actually, dito hindi man. Kaya nakatulog 24 hours. Guwapa. That's why, guro nga wala siya. Hindi siya langsa. Si Aksyon, hindi niya magligya isda. Niya, niya, sir, kay nakakuha niya, nakatulog ni sa sang mayo kagabi. 24 hours. So, preska agad. Namin, no? Correct. Pero di nga sell stock. Yes. Tiko, tinakabakal ka. So, diri kita sa atong balita, special Action Boy. So, una, gid Action Boy. Of course, recommended gina sa tanan ang healthy nga diet bala Action Boy. Hindi nga diet nga crash diet. Kaya makapatel na iya, di ba? Ang crash diet, amo nang wala ga breakfast, likta na lang lunch. Wala ga lunch, likta na lang dinner, amo na. So, kaya hambal na ako ng Action Boy mong you are what you eat. Ay. Correct. If you eat pig, you're a pig. Yes. Muna? Oo, muna eh. If you eat pork, hindi ka magkaon-gid pig. Hindi ka man-gid. So, muna Action Boy, gina-recommend nila nga magkaon kita sa mga fresh nga fruits, kaya nagabulin ako na replenish ato nga body. Naan kay duga refresh nga ato nga, duga fresh gali ang ato nga tsura, Action Boy. Duga refresh daw, computer lang. Duga fresh ang atong tsura. Kag ma-refresh man di ba? Kung hindi ka fresh lang tawon. Refreshing. Yes, kag Action Boy, kag gina-advise din nila nga likawan lang Action Boy or hagan-haganon lang ang pagkaon balasang madamo nga Bombay. Kaya di ba nagatiner na sa ato nga lawas Action Boy? Kisa nagausbong, kita mo. May kilala ka nga, baho mo. Mga bahel nila. Kaya kita mo ang iban nga mga, ang iban nga mga, iban lang nga mga kanasyon bala. Nationalities. Nga mahilig sa spices. Kita mo ang baho, bisa maligo. Kapabilin, gid siya Kita nga mga Pinoy, bisan hindi maligo, bisan hindi pa ya. Hindi pa, doka carry bells pa. Sila bisan maligo. True Action Boy na. Tiyan mo na nagaling, tiila mo na yung na binandan nila, no? Spices. Labi na ning mga Bombay, Action Boy, no? Bombay nga, nga panakot. Ahos. Ay, hindi na 5-6. Hindi. Ang Bombay nga onion. Ahos. Grabe na Action Boy mong duga pabilin kung magkaon ka kasi nakita mo isa kung magtig-up ka buo ni Bombay nga po yung kadaw kakahang sa iyo magtig-up. So mo na siya. Hindi kawan na siya nga. Hindi man masilingan di ka kaganaganon lang na pagkaon sina. Yes. And then next Action Boy, magamit kita sang scented body wash or habon, bisan soap na lang. Wala man guro habon yung wala baho, no? Why? Dahil pa ko makikita, ikaw pa na guro makadiscover. Yeah. Pero may ara Action Boy actually. May ara nga wala siya baho. Ato lang lugod mo, blabo tayo ibla scent. Wow! Mahala na karon. Kita mo nga may pandemic subong. Kita mo. Mabakal mo na sila, kikita mo lugod gaya, may scent ya. Scented lugod. Di ba? Correct. Bago-ta naman ang i-inventohon ta naman na, discover naman. Kaya para, at least hindi sila wala katunaw na yan mo na. Perfect. So, man Action Boy, yes, magamit kita sina. Kaya do ka, kung magamit kita sang scented body wash. At least yung makakasang kalakala mo, may hamot scent. Hamot ka pa. May scent ang kalakala mo. Correct. So, mga Action Boy, pwede kita kagamit sang scented body wash. Or mayroon ibang DIY Action Boy, sila lang nagahimo-himo, di ba? Sa ilang mga mamo na. Pero, make sure mo ginang ang ginahimo-himo, mga Action Boy, hindi makahalit sa imong lawas, ha? Kaya mayroon daan nga sensitive, ilang nga skin. Amo na bala. And then, next Action Boy,
importante mo niyo, magamit kita sang deodorant. Yeah, deodorant. Diba? Importante Kaya ako na. Aksyon Boy, ang baho Bisan nga tawas sa aton. lang. Oo, bisan tawas lang. Kaya ang baho nga ara sa aton kuno nga underarm. Normal lang na ako na Aksyon Boy. Pero ang do bayabas na ginlaga, hindi na ako normal. Di ba? Hindi siya fresh na bayabas, ginlaga pagid siya ya. Okay lang na sang bayabas ang inaga. Oo. Kailangan na akong bayabas nga dunot. Tapos ginlaga pag kala inagin ni Action Boy. Hindi, no? Oo. So amo na siya. Nga comparar ng baho Gani, sa no? bayabas, no? Nakabuo masang ilong do bayabas. Di ba no? Pwede man guyabano or santo. No? Nga bayabas ha. Kaya do ka lang to ang bayabas. Siguro but lang. Lain. Pwede man durian. Kaya di ba duda mo na na-hate sa durian. Galing kayo namit ang taste sa durian. Kaya bayabas, gino. Sige. Sige lang nga. I-research na nga bayabas. Sino nag-imbento? Sina nga bayabas ginang gamiton. Hindi, ang baho. Hindi bayabas ang gamiton. Ang gamiton nga term balahaw. Oo. Kami nag-post sa Facebook ng pormahan, do ka beautiful, tapos ang baho, bayabas, sa gilid, kalay. Nano naman. So, next Action Boy, magamit kita sa ato niya paglaba naman ko, no? Magamit kita sa mga detergent products nga may, may scent na siya. Perfume-infused Action Boy. Ang mga ilagay na recommend. Kaya syempre, sa paglaba mo bala Action Boy, paghalay mo, gakainitan, isa gakadula ang baho, sang powder nga, kung normal lang bala nga powder. So, butang mo ko ng mga cherry blossom. Di ba? May amo na nasubong nga mga, mga flavor. Charot. Mga ocean breeze. No. Ocean breeze. Oo. Correct. Ocean blue. Ano pagid? Aquatic blue. Aquatic blue. Correct. Aquaman. So, kaya, next Action Boy, kung may below budget ka naman, pwede ka kuno makagamit sang fragrant nga body oil. Na may pag siya ko na Action Boy kay easy absorption siya ko na sa aton nga nag-maintain nagatiner siya meron gani gid Action Boy nga body perfume gid na min sa body mo gid bla i-spray kaya ang iban sa bayo lang mong kaya ang body dugay siya sa kung sa body mo spray dugay makakas nan and then last Action Boy our hair mist. Kita mo na ginagamit ko sa akong face nga, na siya for face nga mist. Tinta ka, girl. For face nga mist. So, maya magiging hair mist. Pero wala ko nakita. Kaya usually, especially sa Action Boy open na ang mga samgyupsal, nga nahidlawan gid sa ngaton yung mga kaksyon, di ba? Dra ka bala maluto-luto. Di tanan nga aso si mo gakadto. Do ka pagwa mo sa ay gapanimaho ka na ng mga karne da. So magamit ka na kuno kung may extra ka nga budget. Kung may extra nga budget ba? Kung wala ka extra nga budget. Basta alang buhok mo. Pero pahuway ka lang Basta alang. Mayroon na iba siya maghihimo sila aloe vera ilaya. Aloe vera ginubutangan lang sang lemon na. Minakita ko na spray. Para do ka fresh. Okay. Happy birthday man na Action Dorel gali sa kay ay di na to nadula. May birthday di kay nadula. Kay ay nabasa ko na. Sino may birthday da kagina nga nadula? Si Liza Joy Amoroso. Happy birthday ko no. Asaya gwapa kay Nablos, si Luimi Ilon. Yes. Actually, Lion ang nabutang niya, siling ko Ilon, gini mo. Kita mo, Lion? Hindi Ilon Ilon? Ay, ano na Ay, kay capital letter, gali. Siling kay Liza Joy Amoroso. Amo na siya, yes. Sa aton mga ka-action na may aga, kay MJ Nakayama, dra sa may takuling Action Boy, kay Trexie Boseo, kalamansi ko no, pwede himon deodorant. Nami man na, makaputi pa ilok. Kay Julio Solis, dra sa may La Carlota, mayong aga, nagapamati sila Action Boy. Kay Ivy Locasan, kay Richel Aguaranze, Sir Vince Adolfo, kay siya nga wife, mayong aga, kay Wilson Tejedor, kay Romel Haipe, Rose Mapilisan, Joven Saberon, kay Titahan na ako dagleo Perwelo sa may sagasa kag Perwelo family. Kag Action Boy sa imo dra kay Duway na disakon. Happy birthday mo sa akong friend bala sa kay Elizabeth Lampreya. Atong siya sa Thailand, pero ka-monitor siya. Happy birthday. Happy birthday. Paano ni siya maka-treat sa akon man, kaya to sa Thailand? Hindi idihan niya lang na iya. Iya birthday. Padala niya kadilipante. Sa akon nila blues man kay Lance Panganiban, happy birthday. Sa kay good morning, Melchor Baroka Rombines, may aga. Sa kay Remia Garcia, Dimple Discotido, sina kagawad Nancy Garuni ay, no? Sarah Escuban, good morning, kagawad Roque Nessia,
Edeline Libuon, Kainday Libuon, good morning. Rona Pilada Luis, sakay Rose Wenner, Linit Salinas, mga kuha ko ni kilala ko ni. Rodora Sotosta Madera, good morning man. Andy Delgado Migo, Andy, Weng Morales, dira sa Manila, good morning. Ems Samoso. Ay, si Mommy Ems, good morning. Kag Attorney Dag Panda. Attorney Dag, good morning. Dira sa Himamaylan sa Isla Verde. Way tada, ano naman, mga yoon mo. Kinilaw. Hindi naman. Hindi nalay naman. Naming uga. Uga. Sige. Attorney, thank you Si sa uga. Telma kasi Joel. Yes, kag sa Nognog Beach Resort dira sa may Binalbagan. Si ano pa, si to Fred kag si iya asawa. Ay, ang gadulo. Oh, correct. Ang gadulo nablasaton ko magsakay-sakay kita sa ilang bangka. Ang sakay sa bangka. Oo. Pero kayo daw ka solo, mo Hindi may pididungan. Solo, mag-ijang bangka. Kaya kayo ka gamay da. Yes. Kay Anthony Jones Ceblano, Action Boy, kag kay Chelsea, magbanwa, mint mo? Hindi ko kabalo magbasa. Okay. Mayong aga, landra sa inyo, tanan. Sa mga Tagalog-Kristiyan, naging special mention, mga Tagalog-Kristiyan, kadamo na di sila, oh. Of course. Kadamo sila, nga pag-greet, no? So, good morning, dira sa inyo sa Castellana. Sa Taga-Silay. Yes, Taga-Silay. Kay Ma'am Hondivilla, dira, good morning. Meron pa kayo kay Mary Ann Oribe. Good morning, man. Kay Dennis De Los Santos, dira sa Asturias, Cebu, Action Boy. Hingga pamati sila. May Chris Lapore. Kag sa Alagad Radio, 100.5. Dahil sa may hinubaan si Palay, no? Sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. May kaupo ninyo karon si Action Brian Morden. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.